sa Good Vibes. Mga hablon sang Valladolid, mga lantern kag furniture nga himo sa Cafe Shell sa Hinigaran kag mga pagkaon sa nagkalain-lain nga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Pila lamang ini sa pwede nga mabakal sa nagapadayon nga lakbayanihan sa Ayala Malls. May report si Romeo Subaldo. Ang ini nga mga hablon ang himo pa sa mga katigulangan sa banwa sang Valladolid. Ini ang bida sa booth sang Valladolid sa Ayala Malls Capital Central. May mga native bags man nga himo sang tribo sa mga ata sa Sagay nga na-display sa booth sang Sagay City naman. May mga ginganchilyo nga mga bayo, kalo kag swimwear, gika naman sa Victoria City. Siyempre, hindi madula ang mga bags nga himo sa banig sang banwa sa Calatrava, iban diri sa sulod sang kuweba ginahimo kung tiun sang tig-ilinit. Mag-breton siya kung init. So may temperature dapat. Yes, certain temperature nga pwede. Kung now lang, dito lang sila sa ilang mga balay-balay. Pero kung tig-init, ako na mga... Sa kuweba, gikakadto kung summer. May mga hand-woven man nga mga silk nga shawl sang Bago City. May mga lanterns man kag mga bags nga himo sa Abaca sang San Carlos City. Mga glass holder, tray kag placemat nga himo sa Pandan Leaves sang Banwa naman sang La Castellana. Kag mga lantern kag mga furniture, pati na wall clock nga himo sa Capiz Shells sang Banwa sang Hinigaran. Duwa ka supplier ka pobra. Ang isa sa nanunga. Tagatagda sila kaduwa. Tagda ginaduha. Ang isa ka production sa nanunga lang. Okay. Hindi man madula ang mga pagkaon, nakatilaw na kamubalas ang pastel sang Sagay. Isa ini kakakanin nga himo sa caramel kag biscuit. May kalamansi wine, squid ink paste, kag Freddy's gourmet bangus sang Pamilya Maranyon. Pwede man makabakal sang kilala kag paborito nga panara sang Bago City. Mayara man sila sang bitsu-bitsu kag ukoy. Hindi man madula ang uga sang Cadiz, kag para hindi ka na mabudlayan pa, may mga langgaw man sila kag mga sinamakan. Maglibot ka diri, doara ka lang sa panaad. Ini kabahin tanan sang Lakbayanihan Tourism Fair para liwat matibong ang lokal nga turismo sang probinsya. Tubtub na lamang ini sa Domingo sa Ayala Malls Capital Central.